mas handy. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Palabati region-wide, mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 11 minutos karon nga adlaw Miyerkules, pat ini ang numero sa kalendaryo Petsa 9. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sininga mga correspondent, sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry, aton sini nga mga kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros, dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sinemata kadulungan oras sa kagabiyo ng atong sininga Patrol 2, Crosswind Patrol, liwat naman nga magalibot sa pila ka bahin sa Metro Bacolod, pila ka bahin sa Negros Occidental, liwat naman ato nga bantayan kag imusuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon, anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ang inyo tagbantay oras sa kagabihon, pang Miyerkules nga edisyon, builog nato ng puwersa ni Aksyon Eden Amoso, back to back sa ato nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Update naton sa balita nasyonal, sa balita international, dala ang pagbantay naton update sa COVID-19. Ang atong Silingan News Center ginatutukan ni Aksyon Ann Dipensor. Opda magita sa ato sining ang mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ng inyo sinaragad, ang inyong silingang Korman Action Night Patrol Program.
Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Rabilin isa ka oras, 9 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Manaya-naya ang lakas sang panahon karon kagabihon. Matinlo ang aton sinikalangitan, ang butlak sang bulan, dala ang pag-igpat-igpat sang kabitunan, nagadala sang dugang ang katahom. O puni, makahatag man ni sang dugang ang kalinong sa syudad sang Bacolod. Ina sang aga pa sa banwa sa programa ni Action Art Ahupon sa Action Hotline. May patay nga nasapon dito sa banwa sa EB Magalona. Sa uli na diskubrihan, gining patay gali nga nasapon dito sa EB Magalona. Abdak kagabi di sa area sang station number 1 sa may Purok Boulevard sa barangay 13. Karon man nga gabi, may gintiro man sang mga armado nga kalalakinhan. Natabo naman ini gabi dito sa area sang barangay Villamonte. Ginlutang, patay man. Kagabi, ang masupog man nga ginasuspitsuhan kawatan dira sa may 9th Street, Lacson sa barangay 17 ati na tikma gigagabi isang kapulisan sa police station number 2 sa papanguna ni Police Captain Paul Vincent Pindon. Ining persona ang diskarte sini pangayo kayo sa mga customer da sa Klanan sa food zone. Tagaan mo kwarta kung sa mareklamo pa. Kung hindi pagtagaan, may gamay pa nga pamahog. Wow! Tarso bata ni ay. Dito may tayaan sa sang armas lotang. Nagligad nga mga nadlaw. Makaduwa ka beses giti ang gintayaan niya. Sikreto nga nag-report sa Kapulisan Station number 2. Tinayaan niya pahog nga patsyon pa. Pagkatapos ti na diskubrihan nga suspect man ni siya sa pinadya ka mga kinawatay sa area sang 9th Street, Lacson sa food zone about ti na tapos kag naubos giman buwinas siya. Ginoperate kagabi ni Police Captain Paul Vincent Pindon. Pindon hindi makatulog sang asod-asod ng reklamo nga ginpadangat sa opisina ya. Yung mga K9 niya gabi deploy sa area sang 9th Street, Lacson. Sang Martes pa na siniging pangita mo. Buti gabi bumalikin siya. Abaw. Pag-aresto baw, kuhaan siya bu. May paaman pangagan. Hindi ang violation niya, COMELEC gun ban. Ubos gid winas ni Nonoy. Yara sa bango. Inilang hapon na hingagaw gid ang kaso apagpasaka sa iya. Kaso nga illegal possession of prohibited drugs kag paglapas sang COMELEC gun ban. Ti-man. Muna nga basta gani may ginahimo ka nga malain sa parehas mo. Mabot yun ang tsimpo nga sukton ka. Kaling dugay lang. Kamo na sinig lang ang kalainan, may katapusan. Hindi tanan ang buwinas ara sa imo. Mabot ganing buwinas nga nagapabor sa pulis, di man kag mirisigid. Di karon kay ara gid. Nagabot gid kang nag-upod gid ang buwinas kagabi is pulis. Di dakpan sa. Atiga saramo man ang
sipon kag luha sang ginapusasa sa pulis tubang sa na-recover siya nga shabu kag ano to kabit 22 caliber revolver. At ikaduwa siya nga kandidato sa paglapas sang Comelec gun ban. Congratulations sa ato kapulisan sa Police Station number 2. Dalom sang command kag supervision ni Police Captain Paul Vincent Pindon. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:57 na. Sekta na nga ito sa nga patrol na. Antes sa mga report gikan sa atong siring nga mga correspondent. Standby sa report ni Action Arlo, Action Nelson, Action Roger, standby. Unahon ta ng report sa atong siring nga Patrol 2. Atong siring nga Crosswind Patrol. Kamusta honta ang paglibot-libot ni Action Edenaboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ang tagbantay ninyo sa kagabihon sa Miyerkules Edisyon. Action Eden, maing gabi, please come in. Kadamo! Kadamo! Kadamo sa palaluapon. Kadamo naton sang basura pagiday nga nagalinakta diri sa may bahin sa downtown area, Action Eric. Why pa, ma? Nagalinupad ang mga plastic. Why pa makulikta? Wala pa makolekta, gag-ari man daan kapisan sa mga idok. Mga nagapang-ukay sang natumpok na basura. Kag magsigi ka panglapta. Abaw. Ari subong tunga dala no, mo sino naman niyang mapisa niya magparilig dire kay Sino? tingina nakalabay na ding mga Street cleaner? night duty nga mga street cleaners. Ato na sila yan sa may plaza dapat diba sinagapamati kamo da mga ma'am kag mga sir. Abi kung pwede nga balikan ni Danay gawaw sa may bahin di sa Old City Hall bala. Ginasulog. Linapta din plastic ang basura higko tanawon may panik ko mga plastic ni wala mga unod pero may iban nga may mga unod kag wala pa sa kabalo basi delikado pang unod sa ni Action Eric hindi man na diya pagpulot Nganong unod daw? Ha? Nga unod sila ang delikado gidaw? Mo ni gani hindi ito ma-sure kung ang iban may unod, ang iban plastic lang ang nagalinupad. Talo Di ka na. wala makabalo kung may ang mga may unod di nga plastic kung ano ning unod sa plastic ni base makatuga pa ni sang masakit ni sa mapisan nga magpulot dire. Galing iti subong Makatag. inoras so wala naman gida kay matamat na nga nagapinuli nga aton sini nga mga action. Kay pagka alas 11 hugot gid yung ginapatuman. Ang aton sini nga curfew kita naman tagani mga kapulisan naton nga nagamatamat na lambiyong sa dalanon. Kaya para mapasiguro nga wala na sang may magpasaway pa nga maglapas sa curfew, especially nga do ginaordinaryo nilang yadaan subo ang pagpangluthang sa syudad sang Bacolod. Jutay do matsyag ko do kwan. Jutay gamay wala nga sala at timing nga ng masalaan mo. Gainit ang ulo kag may armas, wala gi pang duwa-duwa tiruhod ka. Gani. Galing do sa isa kasi manang suneri na sayuran mo do wala gid adlaw wala gid si manang nga wala balita shooting dire sa syudad sang Bacolod abi mo do ano gid kadako-dako sa syudad sang Bacolod nga do kadamo gid ano man do kadamo di sa mga palaksyon de ano man do Basta kabalo, do kalain nga ihambal na no pero ti kabuhi na gyapon mo hindi man na sila mga sapat bisan ano pa na sa nga kasalanan na nila galing kay hindi man hindi wala man sang poder wala man sang kinamatarong ang isa man katawo nga kwaon yung nakabuhi sang isa katawo anong wanda ang iya sini nga kasalanan. Correct. Galing kay challenge man ni sa aton sini nga kapulisan. Kay galing kay hindi mo man sila mabasol kay syempre nagasiay man ang mga nagapangmatay, nagapangtiro. Kailangan nga magpangtiro doon sila karon nga may pulis sa libot kundi litaon na nila magtalikod kung medyo do layo na amo man ang pagtiro nila. Galing kay in reality naman kasubo naman kay ti kadamo sang mga shooting incident nga tugtog karon. Wala sa gyapon sang sang update bala sa Eric may mga
update, pero what I mean is wala sang mga suspetsado nga kaladakpan. Ang problema, man Ang ko sa mga muna yung kaso, actually, then one thing more is, number one thing ko sa, way gibula sa testigo nga makuha ang pulista, kung may arak man testigo, kung kisa may kahadlok, may arak man kung kisa instances ng pulis naton kung kisa nagapaningwa man, pero on the other hand, ang concern nga mga pamilya nga nangin biktima sang pagluthang, pagpang-salvage, daw wala man kakopera sa pulis naton, to the extreme ko siya, kati kung basahon mong ila sila kapaminsaron, daw wala naman lang ganab, para sila, ti daw may iba nga na bato naman lang nila ang kakatabo sa ila pamilya actually din. Correct. Kada mo factor sa actionary ka, kung nga wala na prosper gid ina nga mga kaso, kay kung nabatian mo gina sa pag-interview naton kay Sir Gohi, ining biktima sa pagpangluthang ni sini nga gabi, kadamo ni gali sa mga kaso. Gani. Kadamo man sang mga pruweba nga siyang ginatudlo sang pila ka insidente dire, like atong kumadumduman Tama. mo tong Then, kagawad sang barangay Dos, bala nga tricycle driver nga ginluthang dito sa unhan sang Mayfair, may witness ugaling nahadlok. Pero siya gito ang ginatudlo, allegedly, niya siyang may kahimuan sa pagpapay to sa tanod. Galing kiti amo na gani, nahadlok ang mga witness na magpalayag. Hindi ba na sila pwede piliton, hindi ba sila pwede kubuon sa kapulisan para mahabang kuan sila mag-witness na sila para achievement sa kapulisan. Kaya sa gapon kabuki ang ginahambalan dira generic mo. That's why dako gid nga bulig kung tanawon mong curfew nga ginapatuman. Ang iban nga ni ko hindi lang tungod sa purdoy ang aton sini nga negosyo. Kung madumduman sa unang generic alas 7 kagita nga curfew na amo na oras, di ba? Mas nag-lesser ang crime sa amo tong mga panahon kay temprano pa gasinulod ng mga tawo sa tagsa nila ka mga balay, wala na may mga galagaw kag wala na sang dugang pa nga mga aksidente kag insidente sa dalanon galing ang iya kagina ni isang biktima, grabe gid ginsulod gid sa ila sini nga puloy-an. Wala na to sa daganan, amo nang natabo man sa iya. Amo nang gwapo lang ati may mga parkaso sa plus nga may mga ginpresyuhan man sa. Oo. Hindi mabalaan to kay kung tataya pa ginambalan sa armado or grupo nga halin sila sa demolition team ay nano na iman do teleserye mo lang wala makita nga ginpahapa sila. Ginambalan nga sa demolition team sila gali kay ginpaarakan to yang iya bata sang luthang. Kung mo ang pamilya sa napatay na, ara susulod balay action ni din? Sila sa compound. Okay. So, sila ka compound. May mga swerte, may mas lagi naubos, ano? Gina-target nila mo na ito is joke-joke? Amo lang ito si joke-joke kay amo lang man ang diagahan na pasalamatan nila kay may mga gagmay katudaan mga kahinoblusan si joke-joke to kay ara to rin istara nga utod nga may mga kabataan. Pila ka bilog ni ang nasulod ko, no? 5? More or less, 8 kung aksyonerik ko. Abaw, damo-damo? Oo, tapos, naghapit sa ila balay, tapos, ang duha, nagpabilin dito sa pamilya, kaya ginapahapa sila mo, pagkuha ang cellphone. Okay. Kaya sa teleserye mo lang niya, sa movie mo lang niya makita. Nga may mga wamo niya, ano, gijabi ko nung kadakong sala, yasin eh. Nga, ginpahapa pa yung pamilya, kagin sulong dito sa balay, dito, gintiro, for sure, close range, sige na nagasingitan pa kuno gani ko ang tatay pa nagasingitan nga gwa na da kay kinapalibutan ka na dinamon. Amo na wala kasi to sino mo na hindi kulbaan man pati mga kaingod to balay na kulbaan tungod sa nagluntad man nga insidente sa pagpangluthang siniya gabi ang generic kasi nagapangay lang sa mustisya ang iya sini nga amay knowing nga gabi rapap gid ang nabatian nila nga pagpalupok sa karmas luthang. Pilang igo sila initially nakita mo to sina kay na nakakita ka? Layo sa actioneric sa ginahantangan kay Gina kaya ra sulod sa balay niya pero initially kay Sir Gohi ang tanan nga igo ra slawas. Okay. Ba't mo may na-recover nga mga basiho to pilak bilog 5? Pulo. Wow. Pulo actioneric kwan nga ang isa do 45 to ang siyam ambot na wala pa to na identify sa ngaton sini nga kapulisan kay kung maghambal pag isang pamilya may nagabit-bit sang short firearms, may nagabit-bit man sang long firearms, tapos do automatic, kung wala kayo pag-luthang, diretso-diretso, wala? Gaburot lang?
Oo, gaburot lang. Si, ano na ba lang nga trauma sa pamilya, nga balaan nila, nga ginatiro to nila bata, tapos wala sila may mahimo, kaya ginapahapa di sila nga sa piyak na balay. Oo. Tapos, do nagwa lang to ako nagdinalagan ang mga perpetrators, nga do wala lang yung may natabo, ginlagas na kuno gani isang isa, ginkuha tong cellphone niya, galing kay wala na ginabalik. Kasi intention to tani nga nagakapyo, tayo isa ka itong cellphone, manawag tani isang bulig, para mapabalo din ang kapulisan, para at least kung narespondihan din sa kapulisan, basi nasugata pa sila pagwa kay sulod-lun to ang area mo. Kadulong padaan. Sus. Amo pa ning observation report ang hapon na kay Action Marlon, ang bako ba katawhay lang tang palibot sa syudad sa Bacolod, kabay pa hasta magabi tawhay ba wala palipas silang pinaka-oras kadugay-dugay. Amo na to dahil ng nagluntad man nga balita diri sa syudad sa Bacolod. Hindi mo bala ma-blame ang mga tao nga mahadlok na kag-question sa aton sining otoridad, hindi lang sa kapulisan, kundi pati man sa aton sining mga local officials, kung anong ginahimo nila nga mga tikang para ma-ensure ang safety sa Bacolod noon, especially ang mga nagapanglakato na bala kung gabi, kung wala nang hingagaw, sakya, rasyonere, kang halin sa trabaho, nagapauli. Ti makulbaan man kay ti ara. Ano pa ginaan sa buong pandemic, karte kapigado. Diba, simula masugata mo da kung lain ulo, nagiging wala na sino bakal gatas ng bata, hinali, tayaan, kada sa kutsilyo, kagundapon ka, Gani. kung hindi ka mangatag, mabuslot ang kilid mo, ati, wala kagin mahimo. Sus. Hospital kagid, speaking of hospital actionary, kamuni gyapon na notice naton, taluluoy, sa aton sila mga kauturan, dira sa hospital sa Dalom Station ta, tanan da sila nagmansig plastar sa ngila, sining nga tela dira sang karton nila masigbit-bit habol ulunan ginahimo na nila dira ya ang gutter hiligaan nga tupan na damit syempre higko man na aksiyonero kay dalan yapon mo ginagyan sa mga publiko nga salakyan at kung sino-sino lang na dira ang gagawi dira ang area gani kay wala sila choice hindi sila pasunlon upod sa ila pasyente kaya hindi man pwede nga bayaan mapulit sila nga pataway sa ila balay knowing nga may pasyente sa sala sa sulod kaya pagkadugay-dugay kung ano man ang kinanlan to sa pasyente nila sulod gina-megaphone lang sang gwardya nga ang pasyente niyo nga si Kwandi ililisan diaper abi o kung pala kanon, sulod ko mo danay sa kadali. Tiyan mo man ang pagtindog din nila, kang magsulod dito sa ospital, kay limitado lang. Galing iti maluoy ka bala sila sitwasyon. Amo nang diri lang niya sa Pilipinas, nga pigado ka naging gani. Ginaamo ka pa ni. Ang tanan nga pribilehiyo ginahatag kisa kalabanan sa mga may kwarta pa. Kung manotis mo, ginauna gani ang mga may kwarta. Ginapaulihi ang mga pigado. That's why nga sa maabot nga eleksyon dapat pilion gid sa aton sino action. Pilion ta ang kung sino makabulig sa aton kay ti butang ta presidente kag vice presidente mapungko sila daan anom ka tuig aksiyonere ko amak mo na kung mayo na ti mangin mapag-on kita tanan mayo kita tanan sa sulod sang anom ka tuig. Pero kung lain ang interes sang mga pungko man, people change kay change is constant pag aksiyonere ko depende sa lakat sang panahon. Kung mabag-o na sa or amo wala man sige hapon pero tani sabay pa pangamuyuan naton nga protektahan ang interes naton tanan hindi lang sang kaugalingon nga interes kay tanan kita apektado especially nga do nagalawig pag ini ang COVID-19 so hindi man mahimo lang sang isa ka sektor dapat tanan tani magbinuligay anuman ang estado mo sa kabuhi anuman ang papel mo diri sa palibot bisan wala ka trabaho. Pero kung magapati ka lang sa layi, nagasunod ka lang sa layi, nagaupod ka man sa mga nagapanaway dira, good citizen na ikaw, kagdako na nakabulig sa imo sini na komunidad. So, observation report, halin sa patrol, action idarabo sa mga action, din ka man sa Pinas, labutan ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Unas sa balita, unas action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Action Eden Aboso reporting live sa Patrol 2 sitwasyon sa Bacolod. Nakipanini pag-responder man kay Action Eden Aboso sa crime scene ini paglutang pagpatay kay Jok Salaber. Again, hopefully matagaan man ini sang hustisya ang kamatayon ni Jok Salaber. Iti may mga report kanabaton si Police Major Richigo
nga damo man ni na perwisyuhan si Jok Salaber, no? Namin damo man siya nahalitan tungod sa mga kaso ya nga ginatubang, pero in fairness man sa sining napatay sa nabili niya nga pamilya, simple man lang ang pangayo sang amay, hustisya. Muna siling tabla nga bisan ano pa na pagkatao sang tawo, bisan kawatan man da siya, bisan manok patay man da siya tawo. Siguro way man kita diber nga maghimo ya sang aton kaugalingon nga judgment nga amoy ang ibayad sa mga ginhimo malain ni Jok Salaber amo nang kamatayon. Hindi man ta Diyos, no, nga maghukom sa parehas ta. Kung may mga kaso ni si Jok kung nakalapas gid man ini sang ano man nga layi sang gobyerno, may korte man kita. O way man ta kabalo basi kung may mga nasiling nga parkaso ni Jok Salaber, basi sa iya mga kaupdanan man, way man ta kabalo, no? Or basi may mga tao man niya nga nainit kay Jok Salaber tungod sa ginimuan niya nga mga hindi mayo. Pero again, with that incident, sa pagkatao ni Jok Salaber, in fairness sa nabili niya nga pamilya, tagaan-ta man hustisya. Iti may mga report gini si Jok Salaber, may mga kaso sang drugs, involvado sa drugs, may mga reported involvado sa hold-up, sa mga kaso nga karnaping. Sa muna silinta, bisan ano pa na nga tao, may korte makita. Pero biyan sina, tugyan ta sa polista. Kung ano ang mga investigasyon, hopefully, makilala atong mga armado nga mga kalalakinhan, hindi magnubo sa 5 to 8. Makamugin sulod ang balay ni Jok Salaber. Pinahapa itong iyang pamilya. Kaya siya lang ang target na ginapangita. Di pagkabalong ara sa sulod balay, ginsulod. Huwag na damo gamo. Pinarakan kaluthang. Nga swerte. At hindi ka manguruya tuyo sa mga nagpatay ito kay Jok Salaber nga pati ang asawa niyo, kabataan niyo, pamilya ida sa sulod balay. Dalahigon. Ang ilan naman ang gruto yung target, si Jok Salaber gid lang ya. Ito gyata na kay Police Major Richie Gue, kagara man na sa pamilya ang pagkooperar. Manbalo ka sa tanan nga krimen. Ako gapati kuya, sa tanan nga krimen nga nagakatabo sa Bacolod. Puro ako ya personally makahambal nga wala ini ginapabayaan sa atong kapulisan. Ang tanan nga krimen nga katabo sa Bacolod ni hindi ni gusto sa atong kapulisan, hindi ni gusto ni Police Colonel Thomas Joseph Martir nga kada gabi kada semana may pinatsanay. Hindi na gusto sa mga hepe gani kung pasugton yung mga hepe ni from 1 to 10. Kung sila ni pagustuhan, sila gusto ni nga may mga kaso nga nagakatabo sila nga lugar. In other words, beyond control ina sa atong kapulisan ang mga krimen nga nagakatabo sa palibot-libot nila. Pero on the other hand, obligasyon sa pulis naton ang pagsolbar man sa mga kaso nga nagakatabo sa ila. Sometimes, may mga limitasyon man ang investigasyon sa atong kapulisan. Agin suliton ta, wala ni ginauntatan, wala ni ginapawalaan sa atong kapulisan ang mga krimen nga nagakatabo sa ila. O galing kung kaisa biyan ka kontrol Manila, kag may mga instances kung kaisa na mismo ang mga pamilya kung sa wala mga kooperar sa pulis mo. Gusto man sa pulis ka masolusyonan, masolbar ang kaso, but number 1, ang ilagid problema is testigo. Amo ginayang number 1 gina permi nga problema sa pulis, testigo. Kung may nakakita na hadlok, ito yung rason nga, ano mo yung makuha kung magtestigo, kung naman, ano mo na makuha kung kumatak ito sa pulis informasyon, without knowing na pagsolbar sang krimen, hindi lang iya ka pulis. Kundi kita nga pumuluyo, may obligasyon man. Especially nga kita nga pamilya nga nahulan, may
obligasyon man kita na magbulig sa investigasyon sa pulista. Sa ano nga pamagi? Informasyon lang. Tagailang gamay dalit ang pulis. Sir, amo ni nga akong utol, gipatay, ginaligad, paandaman ni siya. May mga threat ni siya. Itong tao nga nag-threat siya, muni ho. At least ang tao, ang ato nga pulisan, mapasol-pasol na nila. Sa pagkatod, sa parangkana yung istorya, ang problema di ko sa amo ni nga mga krimen, not sa krimen ni Kwana, ni Jok-Jok sa Labera, wala gamba kay Jok-Jok sa Labera, sa ibang nga mga kaso katabos Bacolod. Sa Baranta Permi, ng pulista, gigil na gigil, at Tagalog pa, ang pasyon nila nga masolbar ang kaso, ang problema ari sa pamilya. Sa napatay, kaya kung saan pamilya, kung saan cooperative man, nag-interview ang pulis dito, hindi man magambal ang pamilya. Diba local police niya, mangita niya sang kwan, sang anggulo, kung diin sila pwede magsulod, kung di sila pwede magsugod sa investigasyon nila. Ang pinaka-importante, ang kooperasyon sa pamilya, concern. Amo ang pinaka-importante. Kadua, testigo, gid. Kaya mo na sila kung may mga testigo nga nakakita sa mga krimen, galing hadlok magatag informasyon sa pulis. Amo nang problema. Worst, ang problema ko kaisa, kaya na-identify na siyang pulis, ang suspect, aral at aral ng parapenalyas, na kinanglanon sa pag-file ng kaso sa korte, ang subok sa talan ko kaisa, kaya kung i-file ng kaso sa korte, ahay, ang pamilya dawait ng gana. Mapal man sa pulis ang kaso sa korte, may mga series of hearings na. Kung sa pamilya ko sa hindi naman interesado, why nada eh. I mean, ang effort sa pulis naton, kung sa kakatiskaris, may isang pulis naton mo, kaya duwa na nila kaimbestigar, o sasao na nila, ara na sa pinaka-hype nga ma-identify ng suspect, kulang na lang apidibid sa pamilya. Kung sa pamilya, hindi pa na mag-execute. Kaya nga, hindi sila interesado. Amo ng realidad. Ano ko sa may mga kakauturan kita, nga nagasiling, ang pulis na huwag nag-investigar. Ang pulis na kung may mapatay na sila, ginapawalaan nila. No! Naka-perception dulaon, tana. Kaya maka-reflect ina sa crime statistics ang atong kapulisan. In every station, maka-reflect na kung may mga kaso kakatabo dira nga hindi ma-solve, ma-reflect na sila nga crime statistics. Igor ito maglabot sa region, sa krami, pila ka kaso dang wala mamasolbar, kaya ma-reflect na sa crime statistics. So as a whole, maapektuhan man ang kabilugan nga sitwasyon sa peace and order situation sa Bacolod because sa mga unsolved cases nga nagkakatabo diri sa Bacolod. Ano ko isa ang pulis ato sa katiskaris man mo. Actually, sa tutod lang ginapulawan namo ni ginabugtawan namo ni pulaw. Koy namo ni ginabugto ang investigasyon. Dali kati sa hype ko siya sa amon nga daw ara na kami sa hype nga daw ma-diskubrihan na namon. In fact, ma-identify na namon ang suspect. Ang problema ko sa ari naman sa pamilya. Kaya pamilya ko sa hindi naman niya mag-execute affidavit to the extent nga mahambal sila nga hindi na kami interesado pas kaso. Sa mababa sa pamilya kati, hindi na kami sila interesado da. Nabato naman namon. Namon naging man mabtan sa pamilya namon. Kaya ang pulis may mo. Muna ko isang ang pulis ko sa kapaniguro man na kung ang pamilya concerned hindi niya interesado sa kaso nila, ginapa-execute na sila sang affidavit of non-interest. Kaya mo nang gina-reflect sa pulis naton sa ilang crime statistics. Masolve na tayo ang kaso, balik ang pamilya, hindi interesado sa kaso. Sa mo nang ang pulis naton, every time ng kaso masolbar, pag hindi sila gusto masolbar, to the extent mapafile ang kaso sa korte, ginatagaan na sang, ginatawag nga, ginapisikyo sa affidavit of non-interest ang concerned party. Ayos! Sige. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:21 na. Dasig ang oras na ba? May gabi na kay Bonibot, Sir sang Germany. Ginatamya yung pamilya dira sa may Banwa sang Murcia. Si Tata Lee Ancuna Gallego,
Pamela Gallego, pamilya sa Hacienda Rosario, Barangay E. Lopez, Silay City. From Roy Gallego, live in Saudi Arabia. Bao sa Saudi ni. Sige. May gabi din na kay Kuya Japit Piokid Barrera. Sa kay Kuya Japit Piokid Barrera and family. Happy listening. Kay Sermon Lopez na may gabi igid Sermon Lopez. Sa kay Pinky Guangco and family. May gabi igid na kay Pinky Guangco and family. Kamonitor gid sa aton siningapag pangalagan. Sa Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Minas Sipalay, pa-check attendance na siya. Gapa urok-urok masama. Sige, i-check na mga report na gikan sa to correspondent. Standby sa report na Action Nelson. Standby sa report na Action Arnoticar. Unahon ta si Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol! Field reports! Yari sa Action Roger Gotib. Line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, actually, Derek, may gawin ka magabi sa ito mga action sa mga balita diri sa bahin siyang Norte, gabi na gid sa bahin siyang segundo distrito sa probinsya sa Negros Occidental. Ang isa, actually, Derek, nagbelar para sineng curfew, katungod nga alas 12 naman pasado, tinag-implit na yung military dahil ng kapulisan sa curfew. So, kainas ang kagahon, nagamaniho ini sa single motor, sa isa ka motorsiklo, pero nagpalagyo siya sa gitlag down kung tani sa mga katapos sa kapulisan nakabunggo man sa isa ka motorsiklo sa iya magpalagyo. Ate na kangkon gid sa kapinasan sa iya siningalawas kag gid siniwaluhan nga si Ara gari sa idalom sa influensya sa makaulubog ng Ilimnon. May mga alas 12 na pasado sa kagahon bla o na inalampot sa Lahuna. Kag ang mga katapos sa kapulisan nagpatigay sa ila sining pagpatrolya bagod kay implementar sang curfew. So ang area sa natubuan sinatubang gid sang emergency drugstore sa Medalon Magsaysay Barangay Zone 3. Kag ang gindala sa Cadiz City Emergency Clinic amo si Richard Villanueva y Villasiran. 24 anyos si edad, dia sa din residente sa Purok Makawiwili, Barangay Zone 1, Ciudad sa Cadiz. Ang report sa kaini siya sa isa ka Suzuki Raider nga 150cc nga motorsiklo. Kag kung tanigin tag down anday police patrolman siya Siko. Kaya pagkatapos ang sunerek yan nagpalagyo ini nga sige plug down ko tani bagay kag ilagas man sa ang kapulisan sa kaiman sa ila sini nga motorsiklo. Kaya pagkatapos sa gabot diri sa may dalan magsaysay sunerek nagbunggo sa isa ka Honda nga FS nga ginamaniho man ini sa isa ka minor de edad nga si Carl Hildrek Biscotso, 17 anyos si edad, residente niya sa Granville sa Bumission Barangay Daga. Nga sa diin aksonerek sa iya nakabunggo ini si Richard Villanueva nga nagpalagyo sa pulis. So pangod sini ate tungod kay nakabunggo na siya dito na kati na bagnos na siya sa kwane sa Baldusa sa direct sa simitado nga dalan. Kag amo to may mga kapilasan siya samtang inanuan si Carlos Hildrick Biscotso ang nakagkonman sa minor nga mga kapilasan. Ang ila sini nga duha ka mga motorsiklo sunerek ang gipag-confiscate sa mga katapos sa kapulisan kag custody sa traffic section. Tungod kay nagbailar sila sa curfew magod nga alas 12 na sunerek pasado sa gabi yara pa sila iya sa mga galanona. Hindi naman si Richard Villanueva na ibanuan sa ulihi nga inikali ang yara sa dalam sa influensya sa makaulubog nga Ilimnon Action Ereka. So, ang kaso, yara sa bahin sa Traffic Investigation Section kag depende ni kung ano to sitwasyon pero nakadamo pilas to sa biktima siguro sunod pagani sa kapulisan lison learn mala kasi kung tani kung nag-chatting gid man hindi na magpalapaw pa sa curfew nga sete
amo na aksyonere kag tiur man nga ang aton kapulisan naga-implement naman sila sila nga trabaho mo. Gani man. Kay kung madakpan ka na iya nga nagapasaway ka, ti plus pagid nga ti nagparagyo pagid ginlagas pagid sa kapulisan kay ti kamalo mangiraan ang pulis aksyonere ka kung magapalagyo base kung may mga ibang para naglang hidden agenda aksyonere ka kasi base may mga kontrabando kung ano da. Correct. Ang iya malang tugaling palagyo kasi hubog pa siya kag curfew na. So, linag sana ginakson Eric kagamuto na dalin asin siya nakabunggo sa isa man ka nagabiyahe o padalagan man sang motorsiklo diri sa may dalan magsaysay. Kaya doble na itong problema. Yan na, problema sa nga, siguro may kaso pa sa tubangon sa polis, problema yung damo, gas-gas ya, problema, pag kami nabungguan, pag siya to. Oo, tamo naksonere, kaya ito nabungguan niya, kaya ito may very siya matulwas nga minoridad pa. Alas 12, pasado na niya, raman yapon sa guwa aksonere ka. Tamo na siling ko ba lang, tani ko nung way ka lang lagyos polis, tani guro, way ka pa sa minalitan to. Mungkin din, muna sila aksonere ka, sobra ka, gangyang, wala nga ate, why na, gipalawigan na ganyang curfew. Sa muna, alas 10 aksonere mo, sa muna, ganito may alas 9. Kung mo curfew sa Buscades, alas 12 na? Alas 12. Amak mo na nga ligwa pa imo, mag-inom ka da alas 6, before alas 12, kung di puli ka temprano pa. Siya Inom ka. pa yung mapauli. Inom ka, sugod ka inom alas 6, tapos kabi, lalimbawa, alas 10, kung di ka na mayo na, pwede ka na nakamamubod pato. No. Hindi. Awak mo tatlo ka oras inom mo, hindi ka na hubugon. Pagpuli mo na sa balaya, magalas 10 yan. Kuni, hindi ka na makolpiyar, hindi ka makapasampok. Basampok, na luya na ya. Bala ko kung makainom tao, galuya na. Way ka na kusog, bala, buti ko tulog ka na lang eh. Abo lang ilan. Tulog ka na. Isa, may harapan niya. Ate ka lang depende na. Kaya naman ko kilala. Galing ko nga permi lang ka, busong siya sa waan mo. Sabat mo ng asawa niya, hindi kayo permi sa hubog mo. Ayun, di purma. Amo lang delikado. May bala ko sa may mga tao ya, nga kung di pa yung mahubog, drop ay agresibo mong. Ikaw na nga ako mahubog galayaw. Yate, ano pa? Handos lang na siya handos. Ayun, di purma. Buno lang nga buno, gali ha. Yung memo. Kaya sabi ko, pananggang. Kada sa gagay ka, sulod man. Wala mo sa sika. Bunal gina siya. Ayun, di purma. Do manok ay nagbulang ba? Buisit. Kaya mo lang sa Derek niya. Wala sa Derek malagat eh. Kung tuwad na mo kay kung malakasan ko na to. Itong may lockdown pa itong uso. Bala, talas uso na ni Corpio. Kaya wala yung reklamo. Bigang pagka nawalog-walog ito, nagilas na ibi. Tapos sa kunin, nagilas 10. Sikar ko niya sa Derek. Kaya bisan alert level 3 pa. Alas 12 niya po yung Corpio. Ay na nagigiliwat. Sa saro na take effect na yung Corpio sa Cadiz, kaya nang alas 12 ka mo? At ito mo nang naghalog na kita bala ito nga... Kung ang mo ito, sugo sa ito, why na ka mo nag-adjust sa yung Corpio, alas 12? Wala na. Mayo gali no. May tali ko sa Bacolod, ma-adjust ni Mayor Bing hasta alas 12, parang mga gulo ni gusto di ka kagabihon, makagulo ginawa, mga gamay blaw. Mugani. Alali kay guro, kabay pa nga by February 15, ma-adjust na kami din sa Corpio na mo na. Kita mo man to pangayo ni Sir Frank Carbon no manegosante lang ati kun ma-adjust na sang aton nga LGU ang Corpio. Halimbawa bi Corpio sumong alas 10 naman, ti magalas 12 ti mayo makabawi bay ang gamay gani ba sa dere kay iba niya ka panunot, pagina mo pero kung lalo mga family banding abe, may pulping hapon sa buwa. Ang alas 10 saktugin man sa direct. Ang alas 10 saktugin na yung puli mo? Yung puli mag-ina siya. Galing kasi para hindi kayo magali-dali. Makasiling ka bala pag alas 10 sa daw mag-inaan. Kapag maulat malani ang kalabanan. Subukan na sa mga kalanaan. Daw ka tawag sila gani. Daw hindi ba niya sila nga
ang mga kabataan daw magkuhan gid ba man daw ka damo makalingawan mo. Oh, correct. Di ba nga ranay nga tiga baling nga tiya. Why pa las 10 lang gani o las 12 po grupyo di may panunot pa. Na. Oh, pero ini yang bisa las 12 na rakapay sa gwa ko ni pagkatapos na i-flag down kay sa pulis ay mo palagyo. Ati balda ka gida. Oh, balda ka gid. Kita mo baldasa. Kita mo baldasa. Tapos kita mo baldasa, balda man to ng bungguan niya. Balda man sa bungguan niya. Ayo. Amo na ang yang opisyo kaya ay klaro, tibe na mo siya nalitan, may nalitan pa siya. Gani. Sabi pang ilan doang, hindi ka mga motorsiklo sa Eric. Ang impound kay na, sang kapulisan sa may City PNP, bangon kini nga kaso. Sa siyudad sa Sagay, at iwagin na tigayon, kay malunubo mo lang niyang question of decision sa mga narakpan to sa Sugal. Kaya kuli ang narakpan niya, apat, ang anom nakaplagyo. Oo. Kaya ang mga risado rin nga sanday Jurisio Curastre, sanday Antonio Alzado, sa Ginisio Silito Baplor, dason may isa diri ka babae nga si Bibet Palundon. Sini sila natapos sa exercise line ng prescriber of decision. Pero sa kalabanan, sila basta gani mga illegal nga sugal. Oo. Gina-file gid man yung kaso, pero sa kalabanan niya regular filing na lang. And then ang anom to nga mga at large nga may mga aliases lang to, kay dalon pa to ang kasunod sa pag-file sa kaso. Kay gipatigayon ng operation mga 5 pasado at katna. Sang kahapon, ganit sa 8 kahapon. Kahapon sa kahapon ang sinerek, yung patigayon, ini ang operation sa Purokmao, gani barangay Buranon, siyudad sa Sagay, sa din ang operation ng patigayon sa kapulisan, siyudad sa Sagay sa ilalim sa supervision ng Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe. Way matuwag rin follow up ang partigri sa apat na ka mga mangingisda lang agin dakop man sila tungkol sa violation sa Republic Act 9106, pero ang gipataw sila tugli nga violation ang yara lang sa pali sa Municipal Ordinance number 5 series of Ordinance number 5, Municipal Ordinance number 5, Section 20. So, amula na kay daw lokal na sunod kay ibutang sila kay Republic Act 9106 tong Sagay Marine Reserve Law. Daw first offense mo mula na sunod mo. Sige tagaan sila daw penalidad na pero wait na mga kwanto kung malagin file sila kaso o kung nagpenalidad lang sila ang ilan nga duha ka mga motorbangka nga may mga makina 4DR5 ang isa to ka bangka may kuha ang 35 kilos isda tigin confiscate sa kapulisan gin hatag di sa kwano sa BGNP ang isa 25 kilos man isda. Wow. Ginatag si BGNP kung daw diri sa District Hospital of Generic. Okay. Kasi in favor na siya sa government mo. Ang ila nga duha ka set ka mga business pati amo nang ibalik sila yung ilang sakayan. Kaya ini nga area ang Sagay Marine Reserve diri hindi ginapili panagatan bisa panalom ka na hindi pwede. Kasi daya ginapreserban sa Paryo based na sa laying again pasar sa unas si late Governor Freddy Moranyon. So, amura nga sektor na ginapatuman nga hindi gina pwede panagatan ang sinerik kung magdamo dira ang isda. So, kwarta mo rin madulog sa report, malita informasyon gikan diri sa may norte ka sa probinsya sa Gapon, Kapal Diaz, mayong gabi, kay Mr. Jonathan Diaz, amo na kay Kagawa Jonathan Diaz Jr. Ate daw nagapamati ginisaton kada adlaw kada gabi. Kag kay Police Colonel Calixto Mabugat gini tamyaw kita ako sa pagpamati ba mo mula sa kay Police Major Elmer Bonilla, Police Captain, Police Major. Captain? Captain Elmer Bonilla. Kaya pamati sa patrol sa Silma Tinion, Miguel William Frias, si Pare William Frias, Pare George Tagamagdien, sa bumay tamyaw kita sa kay Fiscal Benjamin Maido, kaya nagpamati man.
Amo ba ito to Albert po inulan kay subog man siya kay mami niya kay Councilor Bambo po inulan kay nagpuro-kurok pag sa kanang Biyernes na Erika sa Action Night Patrol. Sa mga tumadolo ka balita, gikan diri sa may norte kamain kang specialmente sa may segundo distrito sa probinsya. Sa mga aksyon, sabihin ka man sa Pinas, lambuton ka sa kamong balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Edi sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat din Aksyon Roger Gotib live report sa 2nd District. Sa Ilawan Dugay ang 1st District. Magabidala kay Kumari ko Jenefidis Lati and the family dira sa Banwa sa Valladolid. Sermon Lopez da, sir, may gabila si mo. Pulaw ka pa. Kay Bintoy Timotida, Judy Florentino, sa kay Danny Shooting, Rowena Castillo de la Cruz, sa kay Nailig Nabi, Abakaji, Elbon, suli-suli, bi. Vanessa Mayo and family, mayang gabigid, God bless, dira sa Minnesota, USA. Amaman kay Ebony Butcher and the family, dira sa Germany, sa kay Maninoy Mike, kay Maninay Chari Salvacion, kapaurok-urok ito. Sa kay Auzo Joy Kenneth, sa kay Marie, sa kay Toto Jocon Esteves, sa kay Igzy Cabarlis Esteves and family, happy listening lang. Kay Nina Litoy, kag kay Yuni Bilaong and family, dira sa Aning, Bahanokoy, Elvera Aranti Ispunilla, Maryvet Gonzalez Serrano, mayo lang nga pagpaurok-urok pamati. Ari man ang balos ka report ni Action Nelson Paterio sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Action Nelson Paterio, line number 3 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, sa aksyon Eric, mayong gabi man, kag sa aton sini nga mga tagpalamatim, mayong gabigid mga kaaksyon. Ang aton sini karon madulong nga balita, aksyon Eric, bit-bit sang ginisang pwersa sang kapulisan, maritime group, kag subong man sang regional mobile group. Ang isa ka warrant of arrest nga ginapirmahan ni presiding judge Ami Abalado Abiliano sang Regional Trial Court Branch 58 sa siyudad sa San Carlos nga napitsahan sa tong Biyernes nga adlaw February 7 sining tuig with no bail recommended kasong paghimulos o kon rape bitbit sa aton sining kapulisan ginakasa ang operasyon sa pagdakop sa number 2 most wanted person sang San Carlos City sang karon gid lamang adlaw alauna sang hapon ang gingkasang operasyon sa aton sining mga kapulisan ang ginapangunahan ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon Jr. Kag subong man ang mga katapo sang 605th company diri sa may siyudad sang San Carlos. Ginkasang operasyon dira sa may Spar 11 Barangay Bagong Silang Don Salvador Benedicto. Na tigayon nga maristo sa aton sining mga kapulisan si Reggie Lasida Iaro aka Reggie 24 anyos lalaki walay trabaho kag subong man pumuluyo sang Sitio Hilayan Barangay Prosperidad siyudad sang San Carlos. Ini sa karon ang detinado dira sa may custodial facility sang San Carlos PNP. So muna aksyon Eric, wala gid man sa mga dalagko nga mga balita nga aton sini nga mga natipon base naman sa opisyal nga nabalag sa aton sini blatter entry sa aton sini area of responsibility diri sa may naunang distrito sa Negros Occidental. Mayang gabi lang sa aton sini nga mga tagpalamati dira sa aton sini nga abyan sa
tubuso mga mahilong pamilya mayo lang nga pagpamati. Balita gikan diri sa may Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo Nelson pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon Nelson Pateño sa mga report live gikan sa 1st District. Dugay-dugay ang or 1st District, ang 3rd District dugay-dugay. Nabalos man si Aksyon Arlo Ticar may gabidira kay Milili Oligo sa Banis Cafe dira sa Barangay Tangob. Pili sining lang kay Mary Grace Crisostomo, Tatay Teddy Rihida, sa kay Liopel Baby Rain, J. Giselle Casildo, alina kay Rona Rihida Traba, kay Shane Anthony, dira sa New Jersey, mayong gabi lang, Noel Amisqua, dira sa may Jeddah, Kingdom, Saudi Arabia. Galantaw mo sa aton Facebook Live. Rosel Gomez da, mayong gabigid kay Nong Roger Toricarion, dira sa Barangay Panokoyan Family. Happy listening kay Nong Roger Toricarion. Kay Anisito Libuon, pa-check attendance lang siya. Kay Madam Divina Gracia sa Gardenville kon Royal Manbil Royal sa Barangay Panokoy, no, si Divina Gracia. Sa kay Edith Yanson Binuman, ang mapinalanggaon nga iloy ni Major Binuman nga monitor sa ato, no. Musta tayo amigo ko si Major Wilfredo Binuman Jr. sa Kwan sa Valladolid. Sir, musta ka da? Sa kay Frey Adan. Si Frey Adan. Musta ka da? Frey Adan. Wala kita da. Jocelyn Libuon Dispoho. Mayong gabigid. Kay John Mesias. Tamay lang na si Mary Grace Barcelona sa Barangay Kalumangan, Bago City, no? Sa kay John Nolin Novero, Jesse Sanico kag Brian Falcon sang Jubil Kingdom, Saudi Arabia. Ga-monitor man ba paraminang sila ba? Puerte. Sige. Ali sa report ni Aksyon Nelson Pateño sa 1st, sa Ilota sa 3rd District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Team Report! Yari si Aksyon Arlo Ticar, line number 1 sa report. Aksyon Arlo, may gabi, please kamin. Aksyon Eric, mga takna alauna 5 kahapon nga daw gin-release na sa Manapla Municipal Police Station gikan sa ila sining impounding area ang isa ka tricycle nga ginapatihan nga sadto ang ginkarnap. Ang nasambit nga tricycle nga nagaduag inipula ang ginapanagiyahan ni Elmer Era, may legal sa edad, may asawa kag pumuloyo ini sa siyudad sang San Carlos. Diin suno sa iya sining nga pagpahayag Aksyon Eric sa atubang sa mga kapulisan nga ang nasambit nga tricycle nga iya sining ginapanagiyahan ang ginkarnap ini sadtong nagliligad nga mga binulan diin ining mga karnaper ang wala makilalang sa nasambit nga persona. Bangod sa mga dokumento nga ginpakita sang nasambit nga persona sa atubang sa mga kapulisan kag iya ini ginpresentar kaangay sang UR sini kag sang CR ang mga katapos ang kapulisan sang Manapla Municipal Police Station ang nag-release ang nasambit nga tricycle para nga ini mauli na sa iya sini nga tag-iya. Report nagikan sa Banwa sang Manapla. This is Aksyon Arlo Ticar reporting. Mga ka-aksyon din kaman sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dagang salamat kit Aksyon Arlo Ticar live report gikan sa 3rd District. Magabalik ang inyong silinga palatuntunan when we come back. Balik mga report na Aksyon Eden Abuso
Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod, ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Good day, afternoon.
everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog, dramo, diri sa Action, si manager, suportado dito tama sa amon. Kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa iyong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa iyong mga memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa iyong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksak. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa aton siring nga pagpakalagad, may kabidira kag may lang nga pagmonitor sa kay Engineer Arthur Normandy and family dira sa may Puente Villa subdivision sa Barangay Takuling, amaman kay Edgardo Ligaya Solidad, kay Jane Hisolgor and family, kay classmate ko dira Romel Pagsubiron, marang nga pagporok-orok ka. Sa kay Cyril Lama-Lama dira sa may Barangay Kamindangan, Kawayan, gamonitor man siya kaliyo. Salamat kay dira si mo sining nga pag paurok-urok pabati. Sa kay Sunny Boy, Account Tuning ang ara pa sa kabugtaw pasawa, kapaurok-urok pa sa baw, sinunoy manggubat sang Robilio Taxi. Check attendance lang sinunoy manggubat sa Robilio Taxi. Balikata si aksyon na Eden Aboso sa Patrol 2 sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon,
Radyo. Action Night Patrol Field Report. Action Edo Lamoso sa Balika Report. Action Edo, please come back. Aksyon na Eric patay ng 31 anyos nga lalaki matapos ginsulod siya kluyan kag gintiro sa mga kapila ka beses sa Puro Kabako Kaukan na Barangay Villamonte, Ciudad San Bacolod, las 4:30 sang hapon Miyerkules. Ginkilala na patay kay Arian Mark Salaver alias Jok nang gin-report nga may mga akusar sa naglain-lain nga kaso sa tatlo ka police station diri sa Ciudad San Bacolod. Sinagi Police Major Richie Gohi, hepe sa Police Station 4, nagwa sa siya nga pagpaungsisa nga ginsulod sa balay nga nahamtang sa ka compound ng biktima kag gintiro sa makapila ka beses sa diin na recover na pulo kay empty shells ng kalibre 45 nga mas lutang kag tatlo pa kaslagi na aligar sa himatan ni Salaver nga madamo nga armado nga tawo ang may kaymuan sa pagpatay sa karon. Padayon pa man ang investigasyon sa kapulisan, agad na kung mahibaluan ang rason sa posibilidad kag makilala man ang mga suspetado. Balita lang sa patrol, ang corruption action iginabo sa mga taksyon, din ka man sa Pinas, lagutin ka sa ramon balita sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ng taksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radyo. Night ka. Salamat gid Action Eden Aboso sa imo sining report. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining banon Action Night Patrol Program. Magatako pinitiporaryo. Balik ini buwas. Webes. May gabi dira kay Migo ko John Tampos. Daw mo ko kay Migo ko John Tampos. Wala kami kita na dugay na ba? Ato sining mapatrol yun at reporters in action na palakad karon nga gabi. Action Arlo Ticar, Roger Gutiv, Nelson Pateño, Action Ediraboso. Action Papang Nixon Taho, mga tukapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. Sa News Center, Action and Defensor. Ang aton way manabutan nga mga greetings, bawi ng kubwasa. Sa ngalan sa mga station manager, Action na magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang yulagat ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric magbanwa, nagsiling adios amigos sa Hasta la Vista. Ayaw gid magalipat antes pagtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Mga kaksyon sa mga bayan sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio.